Agin panginwala ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ang mga alegasyon batok sa iya sa mga ex-Marines. Ini matapos nga narakip si Baronda sa ginhingadlan sa mga nagpakilala nga mga ex-Marines nga gindulungan sang maleta nga may kwarta. Sa statement agin pagwa ni Baronda ginsiling-sining nga sa baylo nga maghatag sang atensyon sa sini nga mga kabutigan, pangamuyuan na lang sini nga mangibabaw ang kamatuoran. Sunod sa iya wala gid namit lang ang iya pangalan sa anuman nga inquiries nga ginapatigayon sang Kamara, Senado ukon sang Independent Commission for Infrastructure. Ginalantaw naman nga rason sang kongresista kun nga ginadalahig siya diri amo ang iya kaangtanan sa isa ka lokal nga personalidad nga nangin kritikal sa tinalikdan nga administrasyon. Sunod diri ang amo nga personalidad ang nagabulig sa iya sa politika. Nagasalig man ini sa kaalam sa mga Ilonggo agud makit-an kung ano gid ang kamatuoran.